Maayong hapon, Negros. Ini ang Digicast Negros 10. Ang nagapanguna nga na pulo ka mga balita sa isla sa Negros ang amo ni Gadulong sa inyo. Update ninyo kami via Facebook, YouTube, kag sa Kika Channel 11. Kag sumubatian nyo man kami live sa FM station nga 91.1 FMR Bacolod. Kagyari ng top 10 nga mga balita sa Negros subong adlaw. Parayon ng clearing operation sa palibot sa Libertad Market. Napahalin nga vendors nag-ayo nga makabaligya sa sunod sa merkado. PNP nagsiling nga isalang kagrupo sa likod sa pagwigit sa mga bangkay sa Silay City. Pinood na edad nga nalumo sa Cadiz City, nasapuan sa Guimaras. Inaway sang grupo sa mga pamatanon sa Banwa sa Bursa, nakuhaan sa video. Tag sa good vibes, may nakapatubo na sang grapes kang strawberry sa Silay City. Inatanan sa Digicast Negros 10. Sa number 10, low pressure area nagsulod sa Philippine Area of Responsibility. Padayon ang pag-inulan sa isla sang Negros dala sang low pressure area nga karon nagsulod na sa Philippine Area of Responsibility. Sa latest nga weather bulletin sang Pag-asa, ang bagyo ang yara sa 195 km south sang Puerto Princesa City. Ini ang padayon nga nagadala sang pag-ulan sa Visayas takip na diri sa Negros kasubong sa Mindanao kag Palawan. Damlag pagin pahayag sang Pag-asa nga magamay ang posibilidad sang LPA nga mangin isa ka bagyo. Padayon ang pag-inulan sa isla sang Negros dala sang low pressure area nga karon nagsulod na sa Philippine Area of Responsibility. Sa latest nga weather bulletin sang Pag-asa, ang LPA ang yara sa 195 km south sang Puerto Princesa City. Ini ang padayon nga nagadala sang pag-ulan sa Visayas lakip na diri sa Negros kasubong sa Mindanao kag Palawan. Damlag pagin pahayag sang Pag-asa nga magamay ang posibilidad sang LPA nga mangin isa ka bagyo kag dako ang posibilidad nga matunaw ini. Sa number 9, probinsya sa Negros Occidental na pagwa sang Upland 4, listo sa tag-ulan. Ini kasunod sa pila ka adlaw kapag ulan kasubong man ang pag-monitor sa trough sa low pressure area nga nag-aapekto sa Visayas kag nagalakip sa Negros Occidental kag Bacolod City. Sunod sa kay Zephyr Kailian, ang pamuno sa Provincial Disaster Management Program Division, ang Upland 4 listo sa tag-ulan, ang magaserbi nga guidelines man sa mga local government units angot sa mga tika nga ila ipatuman sa tagsa ka sitwasyon tugas ang pag-ulan. Nadala na diri ang standard operating procedure sa tagsa ka evacuation kasubong man sa mga evacuation center labi na sa nga nagapabilin pa ang COVID situation. Sa karon, ginabantayan ang mga flood-prone areas kasubong man sang mga landslide-prone areas labi na nga saturated ang duta tugas ang pila na kaadlaw nga pag-ulan. Damlag pa may na-identify na nga mga barangay nga flood kag landslide-prone. Ang highlights ng advisory ni Gob Subong is number 1 is the preparation for LPA and the flooding and the landslide. And then, ang ikaduha is evacuation center protocols for minimum health protocols. Kaya may pandemic, pamanta sa COVID, kag may aramang kita heightened alert sa gaginhatek sa DOH. Okay. So, again, reminded ang aton nga public nga may pandemic. And during evacuation, they should and they have to make protocols sa Sa number 8, katapos ang amlig tubig ang nagrally sa tubang sa Bacolod City Government Center agud ipanawagan ang pagkakas ng 12% VAT sa balayran sa tubig. Wala na makapa-picture ang pila ka mga bisita sa tubang sang fountain area sa Bacolod City Government Center matapos dito man nagrally ang katapos ang amlig tubig. Nakigsugilanon man ang katapos ang Public Order and Safety Office kag mga pulis sa ila. Pero nagpadayon gihapon ang ila pagtipon. Suno kay Father Chris Gonzalez, ang convener kasubong man director sa Social Action Center, luyag nila nga ihinyo bilang regalo halin kay Mayor Albi Benitez ang pagkakas ng 12% value-added tax nga ginapatuman sang prime water kag kun mahimo mabuligan sang alkalde ang 59 ka mga anay empleyado sang Basiwa nga ma-reinstate makaligad mapahalin tugas sa natukod nga joint venture. Nagapati ang consumer group nga kasubong sang ginahimo nga tikang sang alkalde
nga mapanubo ang bilis ng kuryente. May ikasarang ini agud man mapanubo ang presyo ng supply sang tubig. Mapis ang LGU, makakason ang 12% VAT. Bangod nag-impose ini, kag ang apektado sini, tala niya pumuluyo sa bakulod nun. Kaya hindi naman kita totally private. Ara pa kita sa joint venture, nga ami ara niya sang 12% VAT. Kung butangan Manila, dapat hindi totally. Kaya ang 12% VAT natin subong is total bill mo times 12%. So, amo nang gina-challenge natin kay Mayor, katulaan, dapat kakasun kaya. So, either is suspended, mintras ginatulaan. Sa number 7, ang Cyber Center sa probinsya Antigay nga nakaganar sa 99.5 million pesos sa 2022. Sunod sa kay Negros Occidental Governor Eugenio C. Lacson, 99,595,000 pesos ang naganar sa Cyber Center, kag nalapawan ang masobra sa 500% nga target sini nga 15 million pesos. Ang Mambukal Catering naman, tigayan nga nakaganar sa 20 million pesos, kag nalapawan man ang 15 million pesos nga target. Sunod sa kay Lacson, mas ginalauman nila ang dako pagid nga pagganar sa Mambukal sini nga tuig, karon nga bukas na ini, kag hindi namang inistikto bahin sa vaccine records sa mga nagabisita diri. Naglapaw man sa target ang Ayala Rentals nga nagdangat sa 51 million pesos bungod sa maayo nga collection efficiency. Sunod sa kay Lacson, nag-overperform ang Economic Enterprise Development sa 2022. Hindi man mapunan o kung ma-offset sa local revenues ang masobra sa 700 million pesos gabahin sa national tax allotment sa probinsya. Pero sunod sa gobernador, maayo na nga mas mapatinad ang local revenues sa probinsya. Cyber Center, we already expected. I think that's precisely why we asked that the province will manage it. No? And true enough, it happened. No? Mambukal, and come to think of it, this was mostly on the catering services. No? But this year, we're expecting an even better revenue for Mambukal as we really have opened up. We will not be any more strict with regards to vaccine records. No? So, yeah, we're very hopeful also for Mambukal. Sa number 6, sa Banwa sang Murcia, inaway sa mga pamatanon nakuhaan sang video. Naglapta sa social media ang video nga kuha ni Jana Suarez angot sa iya ginasiling nga bunanay sa dalan sa Banwa sang Murcia sang Enero 1. Makita sa video ang paglagsanay sang grupo sa mga pamatanon. Nakuha man sa video ang paghawid sa likod sa isa ka pamatanon tubtub nga natumba ini sa dalan. May mga dalaman sila nga kutsilyo suno sa nagkuha sang video. Pero suno naman sa Murcia PNP, wala sang may natabo nga bunanay, apang may isa ka persona ang nasamaran tugas ang pagtapungol. Dugay na nga pagdinumtanay amo ang rason sa pag-inaway sa mga kabataan suno sa PNP. Ila naman ini nga gin-refer sa barangay. Sa number 5, minor de edad nga nalumo sa baybayon sa Cadiz City sa New Year. Ang tigayon nga nakitaan kay nasang aga sa Guimaras. Nasapo na kay nasang aga ang 12 anyos nga dalagita nga nalumo sa baybay sa barangay Cadiz Viejo sa Cadiz City sa adlaw sang New Year. Sunod sa kay Lieutenant Colonel Hiljan Despi, hepe sa Cadiz PNP, nagsipak paligo sang Enero 1 sa ilang mga upod ang dalagita kag isa pa niya kakaupod sa ginali na lang magdalom ang tubig kag nagdalag ko ang balod. Rason nga wala na ini makitaan pa ang minor de edad. Giliud man yung nagpatigayon sa search and rescue operation sang among adlaw ang rescue team apang wala makita ang dalagita. Kaya sang aga, nasapuan sa Guimaras ang iya sini nga bangkay kag positibo man ini nga ginkilala sang iyang nga pamilya. Sa number 4, may 3 ka mga investors ang nagpabudya karon sa ilang interes para sa bulk water supply project sa probinsya. Inisunod kay Negros Occidental Governor Eugenio Jose Lacson nga nagsiling man sa iyang New Year's message sa mga department heads nga sa July ginapaabot ang pagpatigayon sa bidding para sa among nga proyekto. Hindi anay luyag ni Lacson nga mahingadlan ang 3
o kung mahimo masobra pa nga mga investors kag ini ang mahibaluan na lamang sa tion nga matigayo na ang bidding. Ang Negros Occidental Bulk Water Supply Project ang inakabig sa probinsya, major project sini para sa 2023. Ginapaabot nga ini ang magasabat sa kakulang sa supply sa tubig sa Negros Occidental, labi na sa Bacolod, nga nagapanguna nga mabuligan sang amo nga public-private partnership project. Although the biggest beneficiary will still be Bacolod City, but you have to understand this is a public-private partnership, and the private investors are here to make money, and if we don't include Bacolod, it is not. They will not waste their time. May interested na ang investor ko. Yes, meron na, but we will not announce it yet because the reckoning date is when we bid it out already. Then we will know who this investor. How many interested? Right now, I can think of 3. It might be more. I don't know. But with these 3, it's good enough. Sa number 3, 4 ka mga baligyaan sa Manukan Country sa Bacolod City ang posible mapasiradaan na naman liwat bangod na paslawan nga magbayad sang utang. 4 sa 14 tanan ka mga stall owners ay napaslawan nga makabayad sang utang sa syudad bisan pa natagaan na sang higayon nga makapadayon negosyo sa Manukan Country. Sunod sa kay City Legal Officer Attorney Romeo Carlos Ting Jr., liwat sila nga magapadala sa notice to pay sa mga stall owners nga wala nagtuman sa compromise agreement. Hinali nga mapaslawan gihapon nga magbayad, mahimo liwat nga pasiradaan sang City Legal Office Enforcement Team ang ilang mga baligyaan. Sa record sang City Treasurer's Office, may 6.8 million pesos ang nabilin nga arrears sa Manukan Country. Sa idalom sang compromise agreement, kinahanglan mabayaran sa mga stall owners ang nabilin nila nga utang kada bulan sa sulod sa 2 ka tuig pati na diri ang bulanan nga renta sa ginadumalang nga stall. Once makuha na namon ang report sang treasurer kung sino gid ang actually nagbayad, padalaan din namon sila notice na kung may failure to comply, i-close gid namon ang ila na pwesto sa Manukan Country. Sa number 2, PNP ang nagapati nga isa lang ka grupo ang sa likod sang pagwigit sang mga bangkay sa Barangay Gimbalaon sa Silay City. Bisan hindi dungan nga ginpangwigit sa Uyot Bridge sa Sitio Langtawan sa Barangay Gimbalaon sa Silay City, dako ang pagpati sang Silay City PNP Commander nga si Lieutenant Colonel Mark Anthony De Roca nga isa lang ka grupo ang may kahimuan sini. Hulong doon ang magpadulong sa lugar, mga 20 to 30 minutes nga biyahe gikan sa Silay City proper kag madulom ang area. May nakita man ang PNP nga pattern sa paghulog sang patay sa lugar. Disyembre 30 sang una madiskubrihan nga may nagakaagnas na nga bangkay nga ginhulog sa lugar. Pag-usisa sa lugar na diskubrihan man nga may mga tulan pagid sang 2 ka mga tawo nga nasulod man sa sako nga ginwigit man didto. Disyembre 26, may saksi nga nakakita nga may brown nga Innova nga nagdulog sa higal sa Taytay kag naghulog sang sako. May mga pamilya na nga nagpadulong sa PNP agud usisaon kung ilahimata ang napatay pero negatibo. Ang iba na budlayan sa pagkilala ilabi na sa nahauna nga mga patay kay tulan na lang ang nabilin. Ginpalubong na sang PNP ang bangkay kag mga tulan. So, pasigol, sir, basit sa group lang? Ang balik-balik na? Posible. Kahit isa mo kalugar mo, daw may pattern siya kami nga nakita. Basta ang description sa area is secluded siya, bawing siya bla, dulom, tapos wala pa malay. So, conducive siya for any criminal activity, especially kay dulom. Kag sa namin uno sa mga balita, subong nga adlaw. Nagapadayon sa gihapon ang clearing operation sa City Legal Office sa palibot sa Libertad Public Market. Mga napahalin ng mga vendors sa Amelia Mercedes Street, nagalaog nga kuntani, makabaligya sa sulod mismo sa bag-o kayo nga merkado. May report si Nico Delfin.
Naghawa ng kilid sa mga commercial establishment sa Dalan Emilia sa kilid lang sang Libertad Public Market matapos ginkakas sang katapos sang City Legal Enforcement Team ang mga sidewalk vendors kahapon. Nagkatensyon pa kay may mga manugbaligya nga nagapanindugan nga gintugutan sila sang tag-iya sa mga commercial establishment nga makabaligya sa lugar. Si Lizelle Gamboa nga nagabaligya sa mga kararuton ang isa sa mga napahalin nga sidewalk vendor. Kaina, nagbalik siya sa lugar agud magkalit sa pagbaligya sa kilid sang hardware. Pahimos kami din nila, pero wala pa natapos ang building. Tani, kung nagatag sila sang sa amon, inggaan pa tapuson anay, antes kami nila yung palin. Di paano namon ipabalon sa amon bata kung mag-amon nga way kami income. Pero nang naka-apply na kamudra, wala pa? Ara na sir, may ara na, pero wala kami papisto ngayon pasulod na nila kay nakayo pa ng building. May 20 na katuig na nagabaligya sa mga sidewalk si Gamboa. Sa karon, nagalaom siya nga kuntani makaangkon sang pwesto sa ibabaw sang annex building sang Libertad Market agud man mapadayo ng iya palangabuyan. Okay diya sir, kay damo diya tao babaklan. Ato yan tao ya hulong do na toya kayo. Sa lakaon pa? Oo, sa lakaon pa. Di ang mga senior citizen, mga tigulang, hindi na toya kasaka. Diriya, ulayhon na sila magsaka di. Ay grabe kalapit no, lang. 20 years mo palang Oo, pagdusin mo. di isipa bala, ang gusto ko lang ya bala sir, makabaligya lang ko diya bala, wala man kami yagay mo sang mga gapangan, paninguwa man kami makabuhi kami sa bata namon. Di subong mapauntat namon bata, kay syempre wala kami income. Ako lang daan isa na. Wala kabilog kabataan? 5 pa kabilog ba? Suno kay City Legal Officer Attorney Romeo Carlos Ting Jr., binula naman niya ginapahalin ng mga sidewalk vendors sa palibot sang Libertad Market bangod nagasupak sila sa pagsulundan sang syudad. Ang isa sa mga kabudlayan, amo ang ginapabayan sila sa mga tag-iya sang commercial establishment kag iban sa ila, mas luyag magbaligya sa kilid sang dalan sang sa sulod mismo sang merkado. Ang rason niya na biskan pila kada katuig, illegal kaya Japon kay sidewalk na mo. Biskan ang private kani gabutang sidewalk kay government kay regulation ginaiya. Ayun sa gutter na. Oh, biskan niya basta sidewalk na daiya, ano na daiya para na daiya ang purpose for easement mo na alagyan sang tao. Unless ang may ordinance na pwede sa kabaligya pro temporaryo. Hindi kaya naka-ordinance na permanent kay ma-defeat mo ang purpose ng sidewalk na alagyan niya sang tao. Ginaproseso naman karon sang katapos ang local market committee ang amat-amat nga pagpasulod sa mga vendors sa merkado nga naapektuhan sang market renovation. Ang directive ni Mayor last week pa na mo na no tolerance sa sa mga illegal vendors kag sa illegal parking. Kung nag-implemento sila sa last week, basulo naman to sila na New Year nag-implement ka. Di subong nag-implement na, pasulon man Japon, may kag tuan. Sa katapusan, kada implement mo sa law, pasulon ka lang gid Japon. Ang clearing operation, kabayan sang tikang, agod mapahaganaga ng paggutok sang lakat sang trapiko, ilabi na sa palibot sang merkado. Nico Delfin para sa DGCast Negros. Sa Good Vibes, nakahibalo bala kamo nga pwede makapatubo sa nga strawberry ka grapes sa Negros? May plantation na gani sa Silay. May report si Romeo Subaldo. Magluwa sa matahom nga view, matahom man ang klima kag duta sa Barangay Patag sa Silay City. Gani, tigayon nga nakapatubo sa strawberries ang pila ka mga farmers. Diri sa Kuyong Farm, parayon ang pag-harvest whole year round sang mga strawberry. Kinahanglan mo ani magsakay sa cable car para makalabot diri. Sa bulig sang Office of the Provincial Agriculturist kag Ikaw at Ako Foundation, natigayon suguran ang strawberry farm. Sunod sa kay Rosario Villarenia o kung kay Nanay Sario, parayon ang ilang pag-harvest, pwede pa mag-strawberry picking kung maswertihan mo. Kung sa tuanay, sa Baguio talang inimahimo subong, pwede mo na inimahimo sa Silay. Mga restaurants kag coffee shops ang nag-order kay Nanay Sario. Ang iba naman, may mga sarang-sarang kag ginakonsumo sa ilang balay. Paano ko mabalaan nga luto na? Nag-already sa na ako. Ari nga pula-pula na? Pwede na sa? Basta pula-pula na sa? Oo, pula-pula na sa. May ara man akong daw gamay nga jutay sa puno nga mo na pwede na makuha. Pero dapat duga mo na gini siya ang itsura niya. Meaning ma-harvest na siya. Okay. Sa Barangay Lantad naman sa Silay City, may grapes. Pwede gid gali makapatubo sa grapes sa Negros.
Hindi man kuno abi kinahanglan sang matugnaw nga klima suno sa housewife turned into grape farmer nga si Chona Tugonon. Kada 4 ka bulan, nag-harvest siya sang grapes. Sa pandemic niya, inigitunan, nag-order siya sang cuttings online. Anahan ko lang sa YouTube na bukaran ko lang sa YouTube sang pandemic, wala ko brahon eh. So try ko, kita ko, nag-order ko sa mga online sellers. So. Bangod cuttings, pagkatapos sang 8 ka bulan, namulak na inikag nagbunga. 8 ka oras nga init sang adlaw ang kinahanglan para manami ang pagtubo sang grapes kag hindi man manami nga basa ang duta. Gani, may UV plastic ang iyang plantation para maproteksyonan ang iyang mga plantation gikan sa ulan. Magluwas sa ulan, pis-pis pagid ang pangontra sang grapes. Gani, ginaproteksyonan ini. May mga black grapes man siya. Plano ni Chona nga mas palaparon pagid ang iyang plantation kay may mga cuttings na siya gani nga ginpreparar. Maiban pagid kuno nga mga grape farmers sa Negros. Kadamos ang pwede matanom sa Negros nga pwede man mangin source ang income, oras ang dedikasyon lang gid ang kinahanglan. Ma'am, sa pagtilaw ko sa grapes kag strawberries sa silay, namit man. Amo na ginapanumdum kuming kabalo kung may plantation pero wala pa ko katilaw sa kibus nga. Dapat tirawan mo. May harap iba nagsugod man tanom sang apple sa talisay pagid. Apple? Batay lang. Tungod Kantuan na rason. Kagabi itong mga balita sa Negros subong nga adlaw. Kay man sa panahon karon importante nga may ihibalo ka sa nagakatabo sa imo nga palibot. Pero dapat balansa kay eksakto mga impormasyon. Padaan kami nga magapangalagad sa Negros Sun. Ako si Barbara Mijares. Tubtub sa buwas, ako naman si Romeo Subaldo, mayong hapon.